ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-review, pagtalakay, paghusisa sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika sa sini nga semana. Hulyo 28, Tubtob, Agosto 3. Inig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga adlaw, nagkakalipay ako mga kauturan nga ang akon paris, wala sang iban kundi ang aton associate pastor, si Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga kaupod sa sining aton programa ang Pagtuon Subok. Pastor, sa hindi pa kita magpadayon, aton anay tamyawon sa masunson, aton ginatamyaw ang aton mga kauturan nga nagasuporta kag nagpadayon sa pagtanaw kag pagpamati sining aton programa ang Pagtuon Subong. Hindi lamang diri sa Negros Occidental, kundi man sa Negros Oriental, sa aton mga kauturan sa Panay, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kag aton man mga kauturan dito sa Southern Mindanao, sa General Santos City, sa Coronadal City, sa South Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa may North Cotabato, bisan pa sa Maguindanao. Kag ang aton mga kauturan, hindi lang dira sa United States of America, sa Canada, bisan pa ang atong mga kauturan nga mga Ilonggo kag mga Hiligaynon, even maton mga Cebuano, mga speaking nga mga kauturan nga aton nasubong sa may London, sa Europa, sa Australia, sa New Zealand, sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, dira sa may Taiwan, kag sa aton Middle East, naton nga mga kauturan. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Kag akon man ginatamyaw ang aton mga estudyante diri sa CPAC nga nagapadayon sa pag-eskwela. Upod man sa aton mga faculty and staff. Kabay pa ang Diyos magapakamayo. Sa hindi pa naton pangabayon si Pastor Carado sa pagpangamuyo, akon basahon mga kauturan, ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa mga binuhatan Kapitulo 9, versikulo 15, nga nagasiling, apang ang Ginoo nagsiling sa iya, kadto ka, kay siya galamiton nga pinili nakon, sa pagdala sang akon ngalan sa tubangan sa mga hintel, kag mga hari, kag mga anak sang Israel. Ang Dios magapakamayo sang aton sadsaran nga teksto nga nabasa, bago lang gid mga kauturan. Pastor Carado, yes. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, yarekaw sa kitasan sa mga langit, amon gina tugyan sa imo, ang amon nga pag tuon subong nga adlaw sa imo mga pulong kabay Ginoo, imo kami tagaan sing langit nun nga kaalam nga kami makahangop sa tanan namon nga gusto, sa tanan nimo nga gusto namon mahangpan, kag ini magahatag sa amon sing pagkadasig sa amon nga pagtuo. Samtang kami nagapadayon sa pag-alagad kag nagahulat sa imong ikaduhang pagbalik. Amon ing niampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Ang aton leksyon mga kauturan, leksyon 5, aga tigulo siya ang pagkabig ni Pablo. O kon sa English, the conversion of Paul. Kag ini pastor para sa aton semana nga Hulyo 28, Tubtob, Agosto 3. Kag ato nabasa kay na makuturan ang aton sadsaran nga teksto. Pastor, ang aton tunaan subong amo ang conversion ni Pablo. Nga mostly aton makita sa binuhatan Kapitulo 9. Yes. Mga kauturan, aton mabalaan dugay-dugay kung sino ini si Pablo. But anyway, may mga background na kita nga mga karaan ng mga Adventista. Kay balo kita nga si Pablo na tao sa Tarsos. Apang siya Hudiyo. Si Pastor Carado magadugang sina karon mga kauturan. Pero ang punto diri nga sa aton nga introduction nga ang pagkabig sa kay Pablo, ang iya nga pagka-converter halin sa manugpigos pakadto sa manugpatay nahimo siyang pastor, a genuine Christian. Okay.
nga halin sa number one enemy of the Christian church, nahimo siya number one defender of the same Christian church. Yes, Pastor. Amo ni ang ginahambal ni Mrs. White no sa aton leksyon nga pinaka pait nga klase sang eksperyensya sang isa ka tawo nga nahimo siya nga bag-o kag hindi ini usual pastor kay ang encounter niya hindi siya sa iya fellow Christian pero ang encounter niya gid direct halin sa langit. Padulong diri sa lupa. Yes. Okay. So ini nga klase sang conversion unique among history Christian church history kag ehemplo gid ini para sa aton tanan. Yes. Pastor, nga ang si Pablo Hudiyo pero nga sa Tarsos ginahambal siya sang Biblia nga si Pablo nga taga Tarsos. Ano ang background ni Pastor? Well, kung aton tun-an ang kinabuhi ni Pablo no siya isa sa mga Hudiyo nga na resulta sang Jewish diaspora. Yes. Ang Jewish diaspora ini nahitabo during intertestamental period, panahon sang kaliwat ni Antiochus Epiphanes sa dira nga ilang gisulod ang Jerusalem. Okay. Kag madamo sa mga Hudiyo ang nagkaraplaag. Kag isa ang mga ginikanan ni Pablo nga nakaabot sa Tarsus. Okay. So didto si Pablo nakaangkon sang iyang citizenship bilang citizen sa sina nga lugar. Kag tungod siguro sang influensya sang ginikanan ni Pablo nga malapit siya sa mga tag-as nga posisyon sang Romano, ang tod nga sila nakaangkon sang ilang citizenship sa mga lugar. Roman, ang gitawag man siya nga Romanon. Yes. Tungod kay ang Tarsus nabilong siya sa Roman Empire sa mga panahon. Kanami sang pag-explicar ni Pastor Carado mga kauturan sang background ni Pablo. That's why sa Pastor sang ligad nga leksyon, nag-discuss kita about sang mga Hellenist or Hellenistic Jews. Nga ini nga mga Hudiyo na tao sagwa sa Jerusalem. Yes. Sagwa sang Hudiya. Pero ang ilang mga ginikanan, mga Hudiyo tanan. Ini si Pablo isa man ni resulta sang ginambal ni Pastor Carado sang diaspora nga naghalaplaag ang mga Kristiyano during the intertestamental period. Okay, sang pag-atake sa ila sa mga Romanon kag resulta pagid sa mga pagliwat-liwat sa mga nagadumala sa bilog nga kalibutan. Greko kag ang Roman nga pagsulod mga kauturan. So, that's why si Pablo ginakabig nga isa nga taga Tarsos because in reality, natawag siya sa Tarsos. So, may dual citizenship siya kayong Tarsos nabilong sa Roman Empire. So, may Romanhon siya nga passport. Kag may passport man siya sa Hudiya. And then another thing, sang nagdalag ko na si Pablo Pastor, kag nag-eskwela na siya, ginpadala siya balik sa may Jerusalem. Oo. Kay ti mga Hudiyo sila mo ara gyapon ang ilay nga palangga sa Hudiya. So nagbalik siya dito sa Jerusalem and then nag-eskwela siya sa dalom ni Gamaliel. Ang sunod sina mga kauturan nga samtang nagdako na si Pablo kag siguro graduate na siya, nakatrabaho na siya, kag nahimo na siya isa sa mga Sanhedrin sa Jerusalem, kag amuna nag-abot si Kristo. Kag sa tapos sina grabe ang iyang kainit kay ato na ibalaan nga si Pablo tama kay stricto nga Pariseo. Yes. No. Grabe gid siya to the very letter gid ang iyang pagtuman sang mga pagsulundan sang isa ka Pariseo. Labi na gid kay sina nga panahon bata pa si Pablo, init pa ang iyang dugo kag nagatinguha pa siya nga ma-promote siya sa iyang mga posisyon. Nga makita siya nga ma-improve siya, makitaan siya sa mga Hudiyo. So, isa sang iyang planuhan amo ang pag-persecute sang mga sumulunod ni Kristo. Nga sa aton leksyon sa ligad nga mga
trimestre mga kauturan aton natunan si Pablo nga ang iyang panghunahuna pastor nga ang iyang paglagas ng mga Kristohanon iya sang Ginoo. Buluhaton sang Ginoo. Deep in his heart ang iya gidyang pagpati nga iya gito buluhaton sang Ginoo. Thank you sa paghambal no nga ang nga estudyante siya ni Gamaliel. Si Gamaliel apostoles man ini ni Hillel kag ini nga mga klase sa mga maestro, mga buutan ini kung lantaw na kon ang history sa ni Gamaliel kag ni Hillel. Mga manami ini nga mga maestro sa Jerusalem. Pero nga ang amo ini ka bangis ang ila nga estudyante nga si Pablo, no? In which ang ilang si Gamaliel mismo ang nag-advise sa iya unta nga hindi pagtandugon ang mga Kristiyano. Pero nga ang nagbangis si Pablo nga iyang iyang panglagson kag pamatyon ang mga Kristiyano. Isa pagid pastor support sa imong punto nga si Gamaliel mabuot kag nagasuporta sa mga Kristohanon kay si Gamaliel ang nagdepende sa kay Juan kag kay Pedro. Si Juan kag si Pedro no ngatong didto sila bala nagkuan sila nakaayo sila blas ng isa to ka lupog nga gindala sa templo nga sang didto na sila sa templo si Gamaliel amo ang nag-abogado sini sa ila ni Juan kag ni Pedro didto. So amo na mga utoran sakto ginahambal ni Pastor Carrado nga buot ni kayo si Gamaliel. The only thing may estudyante siya nga gusto pastor siguro nga mag-promote mapakitang gilas. So hindi tanan nga kung buot ang maestro ang estudyante buot man no. Nga kung kaysa nagagawas man sa estudyante nga masupak gid sa saya nga maestro. Kag hindi kag gusto gid siya masobra pa siya maestro. Masiling siya nga inang abilidad sa akon maestro akon ba na labon. So I think that's in the mind of Paul. Sa iyang paglagas. Kag mga kauturan may duwa ka rason pastor si Pablo sa iyang nga paglagas sa mga Kristiyano. Number one nga ini nga Kristo si Jesus nga Kristo hindi fit hindi haom sa ila nga pagtulunan kag sa ilang paabot kung ano ang Mesiyas. Correct. Kag isa pa gid nga hindi ya mabaton nga ining Mesiyas nga si Kristo Jesus nalansang dayon gin kabig kag gin kilala nga mo ang Dios. Napatay ginlansang napatay kag himuon nga Dios. Paul hindi gid makatulon sang laway sa sina nga duwa ka mga punto. So muna nga grabe gid ang init ni Pablo sa mga Kristiyano. Amo na nga siya mismo ang nag-request dito sa ulo sa mga president sang mga Sanhedrin nga makadto siya nag-volunteer siya nga makadto siya dito sa may Damascus para nga iyang himuon ang ginaplano niya. Actually I don't know kung nakahibalo ba tong high priest nga isa sa mga plano niya actually magdala lang siya sang sulat mo. Ang siling sa atong leksyon nga siya isa ka carrier no Shalia sa leksyon naton. Carrier lang siya sang sulat. Pero may ara pagid siya nga lain nga agenda nga pag-abot dito iya plano pamatyon niya ang mga Hudiyo. Yes. May ara man gali pastor sila nga right. Do may katungod sila nga maghatag sang sakto nga communication or sakto nga information sa sulat nga ilang ginadala. Ti dason may katungod man sila, may gamay sila nga right nga mag-impose ang kung ano ang gusto nila nga impose pinaagi sa sulat nga ila gindala. So ina nga punto gingamit ni Pablo nga pag-abot siya sa Damascus gusto ang plano niya gali pag-abot siya sa Damascus hindi lang maghatag siya sang sulat kundi i-impose niya ang iyang nga right ang iya katungod sa sang iyang nga plano kagang iyang nga plano pamatyon niya Samtang si Pablo naglakat na kag nagpadulong na siya sa Damascus. Kag aton mabasa sa aton leksyon nga kag aton nabalaan sa istorya ni Pablo nga samtang si Pablo nagalantaw-lantaw upod sa iyang mga kaupod sang matahom nga mga talan-awon. Amo ni ang illustration ni Mrs. White, no? Samtang siya nagalantaw sang matahom nga talan-awon sa dalan,
dito hinali lang nga may kasanag nga halin sa langit. Kag amo na to ang turning point. Ano gid ang natabo diri pastor? Yeah. Sa imong study. Ang kanami di pastor aton nga mahibalaan, mabasa naton sa Biblia kag dungangan sa aton leksyon. Nga kundi may kasanag nga nagsiga sa iya. Yes. Ang tanan sila nakakita sa kasanag. Yes. Including sa tong mga alalay Mga upod niya. Mga upod niya. Oo. Pero si Pablo lang gid isa amo ang nabulag. Nakabati ang tanan sang tingog. But only Paul understood the voice. Kung ano ang ginhambal. Nabatian nila ang tingog. Siguro wala iya kahangop ang iban. Pero si Pablo ya distinctly sa matag nabatian niya ang tingog. Kag ang aton leksyon naghambal kag ang atong Biblia nga ang tingog gid ni Kristo amo ang nabatian ni Pablo. Pero wala kabati ang iban niya nga mga upod. Ang iban nga mga soldado nga upod niya kag mga lalay way kabati. Kag ang iya nga palananawon na naapektuhan. But the rest normal lang gihapon. That's why pastor amo na ang siling niya nga ang Ginoo gid amo ang naghambal sa akon. Amo man na ang akon nga isa sa mga pamangkot ko samtang nagatuon ako sa leksyon. Paano ni Pablo na recognize no ang tingog sa Ginoo ni Kristo nga siya. But actually kung aton mabasahon sa Biblia pastor nga naghambal man gid dito nga ako si Kristo. Nga imo nga ginalaglag. Nagpakilala si Kristo dito sa kay Pablo mismo. Pero amo na siling bala nga wala siya nakakita, nakabati lang siya sang tingog. Ginatawag naton ini sa iban nga storya power encounter. Ano? Sa conversion nga ini pastor, madamo nga mga tao sa kalibutan karon nga parehas kay Pablo nga may ara sila nga power encounter. Hindi sila na-converter tungod sa doktrina, why sila na-converter tungod sa kanta, pero na-converter sila tungod sa power encounter nga extraordinary power nga ilang nadawat halin sa Ginoo. Kag ini usually ginahimo sang Dios sa mga tao nga tig-asing tagipusoon kag kasing-kasing. So nga nagkinanglan na gid sang power encounter para sa latabo man kay Nebukadnezar. Nabucodonosor. Yes, I like that. Yes. Pastor, bago pa lang ginako nang nabatian. Mga kauturan si Pastor Carado, ang aton nga teacher sa Old Testament diri kag even sa New Testament, especially in the historical side sa aton mga pagtuon sa aton mga kabataan nga nagakuha sang theology. I like the idea of power encounter. Nga mo man ang natabo sa kay Nebukadnezar. The same thing, nahitabo man sa kay Pablo. Gani mga kauturan, amo na bila kung kaisa ang pinakamatig-a kag pinaka number one nga kontra, amo ang target nga pinaka number one mga target sang Ginoo para mahimo number one man nga iya manog dala sa iyang balita. You see, sa kay Nebukadnezar, there was a great lessons that we were able to get. Kay Pablo man, you see mga kauturan, amo na nga kadamo gid sang most sang mga bag-o naton nga mga doktrina sa pagkakristohanon halin sa konsepto ni Pablo. Kag kung aton tunaan pastor no nga ang daw kadali lang kay Pablo nagdawat sang tawag sang Dios sa iya tungod siguro sang iya early encounter kay Jesus Christ. Kay kung siya kay kung tunan nato na convert siya 36 AD. Therefore pagkapatay ni Jesus Christ samtang ara pa si Jesus Christ diri sa lupa, batan-on pa man si Pablo sa sini nga panahon. Siguro may panahon nga nakabati gid si Pablo sa mga wali ni Jesus Christ. Kag ang aton leksyon naghambal man nga panahon nga ginpatay si Stephen, ara si Pablo. Si Pablo siya ang isa sa mga utok sa pagpatay kay Stephen. Siya pagani ang nagkaput sa mga bayo mga sa tong mga bayo nga tong nagbatugid kay Pablo. Therefore naka-witness gid siya. Ilabi na gid tong nakita niya ang itsura ni Stephen, no? So amuman ang light nga iya nga nakita, na-remember niya dayon sina nga panahon sa dira nga nag-struck ang light sa iya nga mata. Pero may pamangkot ko pastor nga ang
samtang ko nag-study, damo ko pamangkot, nga ang matagid ang ginigo kay Pablo, no? Nga matagid. Samtang ko nagtuon sang iyang characteristic bala ni Pablo. Yes, Pastor. May isa sa mga ginhambal sang author nga si Pablo masakit ini magtulok. Kana walang kung daw sa kwan pa Sharp eye siya nga may kinaiya siya nga kung maglantaw siya ka daw mapunaw ang ang taga yang ginatanaw. Pero akon lang na siya nga presupposition. Pero kung imo lang aton lang taon no mga kauturan, 3 ka adlaw si Pablo gintira sa mata. I mean naigo na nga daw bulag siya, piktado ang iya nga mata. Yeah. Ini bala pabatsyag ni Kristo kay Pablo nga ang kadudulman, okay? Yeah. Sa dira nga si Jesus napatay, coincidence ba nga 3 man ka adlaw nga si Kristo napatay, kag ara man siya sa kadudulman, no? Nga gusto ni Kristo nga ipabatsyag kay Pablo nga ang sala resulta sang kadudulman kag ang pagluwas halin sa kadudulman hindi basta-basta nagkinahanglan lamang sa pagkatao kag kinabuhi ni Kristo. Yes. Pastor, I like that point. Yeah. First time na akong kabati na nga 3 ka adlaw tuod man si Pablo na nabulag. Daw pareho man sang 3 ka adlaw nga si Kristo ara sa lubnganan sa kadulom. Yes. Okay. Kagkanami sa imo punto nga ang mata, it is because mga kauturan, amo gina siguro ang number 1 pastor nga talento ni Pablo ang iyang mata. Siguro masiplatan niya ang damo kay bisan pa si Stephen. Gani gingamit man sang Ginoo. Gingamit sang Ginoo ang iyang best talent sa pagdisturbo sina ang talento. Kay si Pablo siguro nanugunan nga ang akong best talent sa akon kabuhi amo ang ginapektuhan. So that's it. Nga kag mga kauturan ang isa pagid ka punto nga nakabati siya sang tingog nga it's hard for you to kick against the prick. Yes. Na didto pagit isa pagina sang strong means ang conversion ni Pablo nga hindi mahapusay mo ang magsikad sa tunok. Ini mga kauturan galing way nagid kami kayo panahon. Pero ang punto nga ini bala sa una ang mga ilang mga sapat may tunok na nga magiyo sa wala magiyo sa tuo matunok sila, so ang tendency sang sapat magtadlong lakat Di amo man nga it's hard for you to kick against the prick nga imo nga salapayon ang tunok, salapayon mo sa wala, salapayon mo sa tuo. That's why kinahanglan magtarong ka. And that's the point that Paul was able to discover. Okay. Yeah. Sa pag-abot na ni Ananias, Pastor, ano ang nahitabo dito? Before si Pastor makauturan, sang dito na siya, si Ananias, gali Pastor, gintagaan man vision sa Ginoo. Nga imo sugataon si Pablo, kag amo na tagaan mo siya kung anong mahimo nimo. Pero si Pablo, sang nabulag siya, kag nakabati sang tingog siya, namangkot siya, what shall I do, Lord? Ano ang akong dapat pagabuhaton? Kay bulag na ako, ano ang akong dapat pagabuhaton? Yeah. So, ginkilala yagid gali ang si Kristo. So andam na siya pagsunod. Kay actually Pastor, samtang si Ananias dito naga-vision dito, si Pablo samtang siya hindi makakita, siling sang Biblia nga si Pablo nagapangamuyo na. Nagasugod na siya pangamuyo. Meaning before nag-abot si Ananias, gin-recognize niya na gid si Jesus Christ as Savior. Kaga may ara na siya may changes na nga nahitabo sa iya. Kag ano ang role ni Ananias diri, Pastor? Pinagi kay Ananias, Pastor, si Pablo nakakita liwat. Yes. I do not know, hindi ko gid klaro whether nagpangamuyo. Siguro most likely nangamuyo gid si Ananias. O kung ginhikapi ang iya kamot because there was no clear record kung ano ang ginhimo ni Ananias. But eventually, ang punto lang si Pablo nakabaton liwat sang iyang vision, sa iyang planawon, pinagi kay Ananias. Kag kung aton lang taon ang Biblia nga pagkaayos ang mata ni Pablo daw may nahulog nga daw himbis
sa iya nga mata. No? Sa dira nga ginayo ni naayo. Pwede lang to siya ayuhon ni Jesus Christ. Yep, No? mismo. Pero nga ang nagkadto ginsugo pag siya nga magkadto dito kay Ananias. Di, Pastor, Sa akon pastor, may ara kong para sa akon ang na-learn ako diri is God is using human being. Ginagamit sang Diyos ang tao bilang instrumento sa pag hingpit sang kabaguhan man sang isa ka tao. Hindi man pwede nga i-direct nga gamiton niya ang magic ari ka okay change ka na diretso. God is using human being as an instrument, no? Sa pagbago sang tao. Yep. So muna nga isa sa mga gingamit niya amo ini si Ananias. Yes. Nga isa man sa mga sacerdote. Sa sina nga kapanahonan. Sa sina nga panahonan. Okay. Kanami sa imong punto, Pastor, kay ako na dumduman ang pagbanhaw bala kay Lazarus. Yes. Pwede ito masiling sang Ginoo ang bato lang ang gintabon. Pwede ito yung ma-magic sang Ginoo sikula-sikulorom, batuhom, labugom. Gawas. Malabog ang bato. Okay. Pero ginsugo iyang mga tao nga iabrihan nyo ang pansyon. Yes, yes. But by the power of Jesus, siya pwede, iya ganigin manawang patay, ayan pang bato pala bugon niya. But yet, within the means sang tao, ang Ginoo hindi gin mag-come in. Kung magamit pa niya ang Ginoo. Pero kung beyond the means of human being, that's the time Christ will impose His supremacy. Yes. Yeah. Ti amo man na si Ananias, gingamit niya si Ananias, agud nga mabalaan ni Pablo nga ang buluhaton sang tao, ang iya man nga buluhaton, mahimo iya man pinagi sa iya human effort. Of course, pinagi sa bulig sang balaan nga espiritu. Kung siguro, Pastor, kung ako si Ananias, magduha-duha man ko ka kadto kung wala tong vision sang Dios sa akon. Kay nga, ining pangalan nga Pablo, nagsikat na siya ning Paulo. Kung ako si Ananias, magalang-alang man ko nga magkadto didto sa kay Pablo. Kung waay sing direct nga vision sa ako nalin man sa Dios. Tungod kay ang pangalan nga Paulo nagsikat na Saulo. nga manugpatay. Actually ang iya nga pangalan nga Paulo amo ni ang iya nga Romano nga pangalan. Ang iya nga Saulo amo ni ang iya nga Hudiyo nga pangalan. Okay. Yes. Sa Romano nga pangalan, may ara na sila tatlo ka pangalan, pero isa lang ka pangalan ang nahatag. Okay? Amo lang ang Paulo. So nagsikat na ni nga pangalan. Siguro Saulo ang nagsikat or Paulo ang nagsikat ang nabalaan ni Ananias, pero pagkabati pa lang nga daan nga si Saulo kadtuan mo, siguro magduha-duha siya. Pero tungod sining vision sang Ginoo, way man nagduha-duha, nagkadto man si Ananias, kagin kadtuan gid niya si Pablo. No. Okay. Tapos na, Pastor, ari na kita na converter na si Pablo. Tapos na ang bahin ni Ananias. Karon sa binuhatan 9:19 to 25, naghatag diri sang impression o kung sang account nga si Pablo na converter na, nagliwat na. Yes. Kag nagpabilin pagali siya, Pastor, sa Damascus, oo. Under the care of Ananias. Siguro ang iba niya nga maupod to nagplauli na sa Jerusalem. Siya yan nagpabilin kag dira gusto siya magbalik sa Jerusalem, pero nagpabilin siya sang pila pa ka mga inadlaw dira sa may Jerusalem. Kag ang record nagsiling nga from Damascus si Pablo nagkadto sa Arabia. Kag didto siya nag-retreat. Nagpangita sang matino nga lugar. Mag-contemplate pagid sang damo. Siguro akon ginasigahon, Pastor, nga Jesus continued to talk to Paul in that solitary place. Yes. I agree. Nga dira siya nakakuha sang tanan niya nga mga nga gindoktrina sa iya tanan
nga ginpanudlo. And then after that, after sang 3 years nga training ni Pablo daw, theology man, no? Ang iyang training daw. Siguro may diploma na sa After 3 years nga nag-training si Pablo, kag hindi ina lalim kay kung aton basahon ang mga theology ni Pablo, perti kadalom ang mga theology ni Pablo, nga kung ini halin lamang sa ordinaryo nga mga kaalam kag mga teachers, hindi matungkad ang mga theology ni Pablo kung kaisa nga I believe nga it was really the Holy Spirit who guide nga nagiya kay Pablo sa iya nga pagtuon kag pagsulat sa iya nga mga libro. Kag plus pagid pastor si Pablo maalaman. Maalam siya. So gindugangan pagid sa balaan nga espiritu. That's why sa tanan nga mga Bible writers si Pablo akon gina-idolize. Luwas nga kanami sa iya nga mga presentation, may legal mind siya, kag well-founded gid siya. Kiti under man siya ni Gamaliel mo. Ti bantog man na si Gamaliel nga maestro. So amo na nga nagamit gid siya sang husto sang Ginoo. So nagbalik na si Pablo sa Jerusalem. Okay. Ano ang gina-expect sang tao sa pagbalik sang isa ka bantugan nga manugpatay, no? Nga magbalik na siya sa lugar, hindi idalom na karon sang mga Sanhedrin, pero idalom na siya sang gahom ni Jesucristo. So ano ayhan ang imo nakita nga reaksyon sa mga tao sa Jerusalem? Sa hindi pa ko magsabat pastor, dumduman naton nga ang pag-encounter ni Pablo, siya lang isa. Yes. Ang mga tupadya hindi kabalo. Siya lang isa yang nakabati sa tingog sang Ginoo. Siya lang isa yang naapektuhan. So, ang iyang encounter dito sa Arabia, sa iya pag-retreat dito, kagbisan pa sa iyang experience sa Damascus, si Pablo lang isa. The rest of the people does not even know kung anong natabo siya, kag anong ginambal sang Ginoo sa iya. That's why pagbalik niya sa Jerusalem, ang konsepto gyapon sa mga Hudiyo nga manugpatay gyapon siya. Despite nga malumo ng iyang expression, ang iyang panghambal malumo na, siguro ang iyang mata hindi na kayo tama ka kasingkit, kag ang iyang paggiyo guro totally changed, but yet people are not convinced at the time. Ara gyapon ang ilang kahadlok to the extent nga ginakuan gani siya nga patyon gid dito sa Jerusalem. Sa Jerusalem sang mga Hellenistic Jews, ang mga kaparyuman niya nga naghalin sa ibang lugar kang nagbalik sa Jerusalem. Siguro iban nga mga estudyante ditong mga classmates siguro sa kay Gamaliel kag mga upodya sa Romanhon nga mga army, amo man siguro ang gustong magpatay sa iya. Amo na expect gid ka sang challenges. Kag siguro mga persecution, opposition, kag suffering, pero amo na siling bala nga kung ang Dios may plano sa imo nga kinabuhi, bisan ano kaw katig-a, kag ano ikaw ka wala kasing mahimo gawas sa paghimo sa buluhaton sa Dios. Kag kun ano ang mga pag-persecute ni Pablo pastor sa mga Kristohanon, the same degree man iyan na baton. Even at the early stage. Yes. Of course, damo si Pablo sang na-experience yan nga sobra pagid sang iyan na ginhimo sa mga Kristohanon sa iyang mga missionary journeys. Pero sang early, sang dira pagbalik ni Pablo dayon sa Jerusalem after 3 years nga nag-retreat siya sa Arabia, grabe ang pagdumili sa mga Hudiyo sa iya. But anyway, later on mga kauturan, naamat-amat ni Pablo daog ang ilang nga confidence kag later on si Pedro mismo kag iban pa nga mga apostoles nagbaton sa iya nga bilang manugbobuhat sang Ginoo. Pastor, why nakita panahon last word abi? Yes, ano ang imo Okay, damo pa unta kita inog-discuss sa kinabuhi ni Pablo, pero amo ni mga utod ang akon mahambal nga ang Biblia tagna nga sa ulahing mga adlaw ang Dios magapakita man sa mga tao, sa iban nga mga tao, pinaagi sa ilang mga damgo kag sa ilang mga visions. Kag we expect more Paul in the last days. Yes. Kag paano man naton siguro tistingan ang
espiritu sang Dios kag mabalaan naton nga ini bala nga espiritu halin gid sa Dios, siguro ma-challenge man pud kita sa aton kapanahonan. Sometimes kita nga mga leader sa iglesia, no, nga sometimes may mga power encounter, paano naton ini pato kita maka-adjust nga samtang sila maghatag sa ilang mga testimony, paano sila naton patihan, kay ini man isa man ka challenge para sa iya. Kag kung sabahin man ni Pablo mga kauturan, kabay pa ang conversion ni Paul will give us, lesson nga kung ano ang iya nga gintalikdan sa una. Kag kung ano siya sa una, wala na gid niya inigin balikan. Padayon siya nga nagsunod sang tawag sang Dios sa iya nga kinabuhi hangtod siya napatay. Amen. Mga kauturan, salamat Pastor Ged. Ang akon man pabilin-bilin mga kauturan. Katulad ni Pablo, tama katig-a kag number 1 nga opposition. Gani sa aton mga buluhaton mga kauturan, hindi kita maguntat nga magsiling nga hindi gina siya madala. Kay tama na siya katig-a. Yes. No. Ang Ginoo may panahon gid para sa ila. That's why hindi kita mag-surrender sa aton mga bana nga hindi naton madala sa simbahan. Hindi ta mag-surrender sa aton mga bata nga hindi ta madala sa simbahan. Hindi ta ma-converter mga kauturan kay tama katig-a sila. Number 1 sila nga gaupos sa imo bilang Kristohanon. But mga kauturan, never surrender, never retreat. One day God will call them like Paul. Kag pareho ni Pablo, number 1 man sila nga mga mahimo nga manog wali sang maayong balita just like Paul. Amen. Mga kauturan, wala gid siguro namon mahatag ang tanan nga inyo ginapaabot, pero kami nagapati nga ang mga major kag mga madalom-dalom nga mga punto sa aton leksyon amon natalakay. Kag padayon kamo sa pagtuon, ready na kamo dayon sa pagsimba ninyo, andam na kamo nga magpakig-ambit sa inyo diskusyon sa inyo eskwela sa batika sa inyong leksyon. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit nung namon nga may salamat gid nga ikaw upod namon. Salamat sa mga leksyon, mga punto, mga insights nga amon na hangpan sa sinigation. Dalayawon ang imong ngalan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.